Sa number 5, isa ka 8 katuig nga bata ang patay matapos matumbahan sang puno sang Buri. Ang ila sini nga balay sa Sagay City. Bago lang gid nag-abot halin sa eskwelahan ng grade 2 nga estudyante kag nagrekta sa sulod sang ilang nga balay sa Purok Fire Tree sa Barangay Bulanon sa Sagay City, Miyerkules sang hapon. Istorya sang iya amay nga si Gremar Abelada. Gulpi lang natumba ang puno sang Buri kag napilpila ng ilang nga balay. Sang amo nga mga inoras, may 3 ka mga kabataan sa sulod. May kapid nga mga babae nga yara man sa sulod pero wala malabot. Ang biktima lang gingaging kilala kay Joshua among napilpilan sang kahoy sa iya nga ulo. Gingamitan pa sang traktura para makakas ang puno gikan sa ilang nga balay. Giningagaw padala sa ospital si Joshua pero gingproklamar siya nga dead on arrival. Istorya sang lola sang bata, mga 50 na katuig ang amo nga puno nga ginaplano naman gid nila kung tani nga ipautod kay gamay na lang nga parte sang ugat sini ang nagapanggamot sa duta. Kahapon wala man sa mabaskog nga hangin pero gulpi lang natumba ang puno. Sir, ayaw ko sa sir sa akong motor. Nagkabot pa sila nagdagandaga na. Gulpi naman lang na barkadak sir. Pag ako abi na kung naikuto-kuto nagtindog ko mo sina. Pag amo ko nang rektar mag-amo ng buleo. Hambal ko sa kong sawa nga beng kay beng may nga anak niya. Nga ang mga bata. Sus mao gipagkuha niya gibundot niya kabay kapid na nga bayi mo. Gibundot niya ti kanang isang lalaki kay kuan kay nagsilpon di amo gito na ipit